Kagkaron, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:46. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon de balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-anom nga adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayuntang nga oks lang kamo sa sining mga inoras mga kaaksyon, no? Nagpasalamat kita gali kay Action Art nga nangin nagbulos sa aton sa duha ka adlaw naton nga pagro pahuway mga kaakson, no? Pero subong adlaw ti balik na kita sa pagpangalagad sa inyo mga kaakson. Dalon ta dugay-dugay mga reports sa aton sining nga mga action reporters kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon tang nagpamati sa sining udto sa mga kapurukan kag kabaranggayan okslang sa sining mga inuras ka chibog na basikon way pa pag chibog na amat-amat na kay para sigurado solve ang aton sining kinahanglanon sa sining udto. While sa mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon ti marosako sa gawang halos kalabanan ilabi na sa mga areas diri sa Negros Occidental nga may mga inkwentro sa politika, no, sa palabuton nga eleksyon. Pero tandaan talang aralas COVID-19 nga pasalipod mga kaaksyon, no? Kay hindi lang diri sa aton sa Negros Occidental sa syudad sa Bacolod may mga kandidato nga nag-prepare, ang iban sini nag-amat-amat na padulong sa Commission on Election. Dito sa national, nagdungan man, halos dungan man sa pag-file. Pagka-presidente si Senator Panfilo Lacson. Opo din ang tandem nga si Senator Soto, mga kaaksyon, no? Amuning nag-file subong adlaw
plus ining si Bongbong Marcos, no? Bilang presidente man mga kaaksyon. Diri sa lokal, sa syudad sang Bacolod, halos ga preparar naman ang grupo ni Mayor Evilio Lunardia nga mag-file sang ilang COC. Karon dugay-dugay, hibaloon tawi Bakson Dale Salazar dra sa Grupo Progreso nga grupo sa isa ka hotel diri sa syudad sang Bacolod may ginapatigayon nga programa sa sining mga inoras. Aton hibaloon karon dugay-dugay sa aton sining nga pangalagad mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental kag sa Oriental side, welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalakip man nga ginakamusta nato ng ato sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sayman gihapon siguro ang sitwasyon sa ilatag sa ka mga lugar ang filing sang Certificate of Candidacy sa mga kandidato among ginabantayan man sa mga pumuluyo, ilabi na sa mga nasakupan nga mga areas, no? Sa probinsya sang Capiz, Aklan, Antique kag kalakip man sa ato sining malabutan sa aton sining pagguaragwag. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Re-electionist 6th District Board Member Matso Alonso nag-file sang iyang COC subong aga. Mas testing sa Negros Occidental patigayunon matapos ang filing sang Certificate of Candidacy. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, Grupo Progreso. Opisyal na nga ginpakilalang ilang mga kandidato sa 2022 election. GP, may 4 ka bag-ong miyembro sa pagkakonsihal. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, maki-update ta karon kay Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kangtanan sa paglutang kagabi sa PDEA agent Blaho. Posible ginabantayan na ini sang suspect kapulisan sa Police Station 9 may ginalantaw nga persona nga posible naghimo sang krimen. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ni Aksyon Alvin Graba, bangkay sang lalaki nga nalumos sa kalalawran sang Tumpok Barangay Zone 15, syudad sang Talisay, nagapabilin nga Mr. X. Sa balita naman sa SART, sa Special Assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhupon, hanay sa mga manunudlo naka-adjust na sa mga nagapadayon nga blended learning apang gadgets kag dugang nga sweldo padayon nga ginapila sa gobyerno nasyonal. Sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, Direktor sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, nagpadulong sa syudad sa Bacolod may kangtanan sa paglutang kagabi sa ilang isa ka miyembro sang PDEA. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib.
Duha ka mga persona arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong pagpatay. Samtang sa balita nasyonal naman, Marcos kag Lacson dungan nga nag-file sang COC sa pagka-presidente para sa 2022 elections. Presidente Duterte nag-issue sang memo angot sa pagtambong sang iya gabinete sa investigasyon sang Senado. Ang Department of Energy ginatun-an ang paghatag ayuda bangod sa epekto sa mataas nga presyo sang langis. Aksyon Rex Canto kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang manugay sa aton sining pangalaga diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, like lang kag i-share ang aton sining program kay tinguhan tayo na karon nga madala sa inyo sining igtalupangod plus ang inyo sining mga greetings, no? I-like lang lihog kag i-share ang aton sining programa by Akson no Radyo Bacolod kag sa aton sining mga kaakson nga yaradra sa website sa www.aksonnoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Taligid lang mga kakson kaya rin ang resultaho sang unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Miyerkules, October 6, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 34 kag 8, liwat 34 and 8. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, dali lang ha, kay plastatan na ini. Parang siguradong-sigurado, no? May lang pamati gali sa kay Jocelyn. Salamat gid madam, no? Richard Tang, salamat man. Mama Jeanette, thank you gid. Rochelle Folinso Susana, kay John Resicio, salamat gid, no? And SP Sancho, no? Hindi kay City Councilor or Municipal Councilor. Kay SP Sancho, Gerald Babao, Jose Magdaraog, no? Liberty Binitin Ubaldo, and Virginia San Antonio Alpenda. Madam Virgie, salamat gid. Raymond Gambua, Jocelyn, kay Ria Miladjo, Aprek Mandioya, and Chiska Gabayron, Ben Cuyugan, Niepes A. Jasmine, sa kay Arnel Podi Samparado, and Imbong Jocampo, Lisa Montecastro Narciso, Jenny Solgon, kag Gian Resicio. Salamat gid, no? And Homa Lumina, salamat gid. Justin Libran, salamat gid. Folencio or Rochelle Folencio Susana, no? Salamat gid. Merlido Lido Magallanes, salamat man. And sa kay Cheska Gabayron, thank you gid. Kag Inday Blasa, Joan Mil, Jessica Canonaso, and Michelle Sayo Gimiroy. Salamat gid. Thank you gid. Okay. Tomas Brunyola, Elvira Hilugo, salamat gid. Leonela Tarosan, Lisa Montecastro Narciso from Doha, Qatar, salamat gid. Kagawa Dimbong Jocampo, may lang pag-monitor kay Chichi, ga-monitor sa Abada, no? Abada Sky. Patamyaw ko daw mga taga-Medalya Milagrosa sa Bibar family kag sa dira sa Abada Sky Garcia family. Ayos, Maria ko, salamat gid Maria ko. GR Mainit Rihon, kay Michelle Sayo Gimiroy,
Jessica Canonaso from Himamaylan. Thank you so much, Jessica Canonaso. And George Gargasiran, kay Sir George Gargasiran, no? Ayos. Kag Gerald Babaw. Thank you, gid Gerald Babaw. Salamat, gid. Ayos. Sige. Okay. Karon naman dugay-dugay ang iban sini kay mahina ang kalaban. Sige, dali gid ang mga kakson na sanbayan ay matamaton talang ni kay mahina ang kalaban. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
Tito Candila Hygiene Team. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time +12 sa nga oras karon dugay-dugay mangin kaupod ta si former Senator Loren Legarda no diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. But before sina Life Extension Coffee Mix. Balita gikan sa patrol ini may kang tanan sa direktor sang PDIAHO sa Region 6 nagpadulong gid diri sa syudad sang Bacolod may kang tanan sa paglutang kagabi sa ila sining nga ahente sang Philippine Drug Enforcement Agency. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Alvin? Oh, din siya. Nawala siya. Nawagtang siya. Oh, basi ko na to pa sa sapyak. Oh. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kalikitan kay Magi sa sapyak nga linya. Aksyon Alvin, go ahead please. Aksyon Rex, ginakondinar karon sa Philippine Drug Enforcement Agency, especially diri sa Regional Office 6 sa PDEA ang pagluthang kagabi kay PDEA Agent Jason Yayola sa Purok Kabugwason, Barangay Kabug diri sa siyudad sa Bacolod. Now, sunod diri kay PDEA spokesperson nga si Shay Tanalyon. Ining si Yayola Aksyon Rex, isa ka organic member sang PDEA nga ang ranggo ay O1 o kun Intelligence Officer 1 assigned bilang PDEA 6 Special Enforcement Team nga nakabase diri sa siyudad sa Bacolod. Now, ginkonfirmar man ni Tanalyon nga personal nga nagpadulong diri sa siyudad sa Bacolod ining si Regional Director Alex Tatablate. Number one, aguhibaluon ang pinaka-latest nga medical status karon ni Yayola nga ginabulong karon sa Corazon Locsin Monte-Libano Memorial Regional Hospital matapos nakaangkon sa nga 3 ka gunshot wound sa iya sining lawas aksyonarex partikular Tatlo gining igo, yagali? Oo, 3 gali aksyonarex. Ini suno kagapahayad sang PDEA Action Rex. Di nang igo yasini? Sa Abaga, number 1 sa Abaga, sa nawala kan sa tuo, ang sa left side, I believe Action Rex, sunod diri sa pahayag man, sa mga kapulisan nga naglapos pagit sa iya sini nga ilok Action Rex. Okay. O ikaduha diri nga magapakig-angot man si Tablate sa mga kapulisan sa Idalom sa Police Station number 9, especially kaya Police Major Richie Gohe, as to kung ano pagit ang mabulig sang PDEA samtang nagapatigayon nagahimo sang investigasyon ang mga kapulisan. Now, nagapati man si Tanalyon Action Rex, even ang mga katapo sa PDEA nga ang pagluthang kagabi kay Yayola, kabahin ini sa ila sininga ubra bilang miyembro sa PDEA, especially sa pagpakikaway of course sa illegal nga droga diri sa siyudad ng Bacolod kag sa probinsya Action Rex. And bangod sini, siya ginpaandaman naman
sang PDEA paagi diriya kay Regional Director Alex Tablate nga gintaandaman kini ang tanan nga mga miyembro sa Philippine Drug Enforcement Unit diri sa Region 6 nga maghalong gid no especially sa ila sini sa pagpakig-away sa illegal nga droga padulong sa tagsa ka mga community especially on their Operation Action Rex. Ari ang pahayag ni Shane Tanalyon. Gina-confirm namon no nga ang agent kagabi sa Bacolod City na na-involved sa shooting incident is a member of the PDEA 6 Special Enforcement Team. Kag waiting kita gyapon no sa results ng ongoing investigation. Ang agent naton presently being treated for his injuries. Kag ginapangabay namon no ang banaton ng mga ahente sa naglain-lain natong ang probinsya will stay alert kag safe from mga amo nga mga incidents. Ma'am, ano ang pagtratar ninyo sa pagluthang diri sa PDEA agent, ma'am? Well, wala naman gina-discount ang possibility no nga related ini sa aton mandate as lead agency sa anti-illegal drugs, especially nga kung mapansin nato no the past few weeks nagsunod-sunod ang aton mga pag-dismantle sa mga drug den sa Bacolod City and other parts of Negros Occidental. Since na actually affectation dako pagidgawa no dira sa area nga nada, so gina-consider man ina namon nga reason sa pag-tiros kay Agent Gayola. However, ginulat namon ang results ng investigation sa kapulisan para nga matagaan mag-shed light man sa tuod ginaltabo kagabi. Ano ang mabulig ta, ma'am, diri sa victim? Actually no nagtabok nga ang amon nga regional Director Alex M. Tablate. He is with the PDEA Special Enforcement Team, kag iban man naton nga members ng PDEA Negros Occidental. So subong no nagaupod, pray and hope na ara na sa stable condition ang aton nga agent. Pero may mabulig man kita, especially sa pagpabulong sa iya. Subong gina-process man siya sa aton nga HR diri sa office and mag-update lang kami sir kung ano pa ang pwede naton nga pag-assistance. Pero for now, ginakulat anay namon nga makatagan kami feedback no, sa hospital na he is already in stable condition. Aksyon na Rex sa kabahin ginamang ni isang pahayag ni Shay Tanalyon. Ano ganito, plead? Yayola kung gayola? Yayola. Yayola, gid man eh. Yes sir. Yayola gid. Sige. Report nga gikan sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:14 nga oras. Life Extension Super Fiber Tamang serbisyo. Katuan taning balita ni Aksyon Art Tayhupon sa special assignment sini may kangtanan sa hanay sa mga manunudlo naka-adjust na sa nagapadayon nga blended learning no pang gadgets kag dugang nga sweldo padayon nga ginaapila sa gobyerno nasyonal. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art.
Rex, nagpasalamat niya si Sir Richard Dilangri. At least ang mga manunodlo nga kaupo niya sa ilahan ay matamat na nga nag-adjust no, sa blended learning nga ila sining ginapatagan sa mga estudyante because hindi man nabaluan na ito na ikaduhan ni nga tuig sa nag-igo ang ginatawag nga pandemic diri sa pungsod Pilipinas. Sining at least may pila na lang ka makakulangan. Halimbawa, atong mga naimprinta na nila una nga mga modules sa nagligad nga tuig, may kakulangan gilman. In fact, sila nga daw halos katunga sa mga module ng iban nga mga teachers ayawan sila kapangita kapag bawi sa estudyante. Amo na lang na ang gintapos nila kaging proseso nga ma-provide liwat sa mga bag-o nila nga students. Pero ang isang yun subong nga nakita diri ni Sir Richard Hilangre, lagi na naman nila gyapon sa national government among padayon ang mga nga paghatag kung tani sa national government, especially sa kinahanglanon nila nga mga dugang nga gadget, halimbawa laptop sa mga teachers, kang kalabanan nila sa mga personal niya nilang ginbakal. Sila nga may kabudlayan gilman since nga medyo obsolete ng iman, medyo daan na kag mahina, mas maayo kung tani, sila nga ma-providean sa national government. Isa pa gini ginademand nila, ginapanawagan, nga kabay pa sa nabilin nga mga binulan sa karon nga administrasyon, matagan man tani bisan jutay lang nga umentong ila ginapangayo, no kung hindi ginman sa sweldo, kundi bisan ang initial na lang bulik or financial assistance para sa inflation rate nga epekto sa ila. Sila nga kung makatagdan ay magka-provide ang gobyerno sa ila sa 3,000 each sa mga manunudo, sigati mas nami kay ila kinanglanon gid subong kapin pagid sa padayon no risko man sa mga trabaho sa tiyan sang pandemya. Yari ang parayaga ni Sir Richard Hilangre. Tungod na experience kita sang last year sang pandemic to, daw naka-adjust kid ang atong mga teachers. So, among ginapangayo gyapon ni ito ng ang salary increase lang at iway gid yan nagtupa. Sige lang kung may hope ni kay dali na gid matapos ang term ni President Duterte. So, and then ang isa pa yung ginapangayo namon ng kwan, ang mga laptops na gadgets kay ang atong mga teachers daw ilan na own laptop dito ka mga hinay na sa mga laptop pwede sang una pa na. So amo nang ginadima namon sa DepEd, and then ang honoraria sa teachers nga taas ang danger sa COVID. Next year tigin nagademand kami nga himuon 10,000. And then, ang salaries ng teachers, kung hindi kayo madayon ng pataasan, at least i-adjust anay sa inflation rate. So, ginabanabana namon nga ang inflation rate, mga 3,000 pesos taning dapat nga ihatag sa atong mga teachers para nga maka-adjust ba sa pagpangabot subong. So, doon mo na subong amon mga issues sa action art, no? Si Mr. Richard Hilangre, ang ka-aksyon at tayo po na sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson R. Tayhopon, balita gikan sa special assignment. Sa Aksyon Del, standby na Aksyon na Marlon Hinovia. Daligid lang ha, kay palusuton ko lang niho. Kay ara na sa linya naton si former senator kag karon congresswoman sa Antique, no? Daligid lang, no? Pwede ba lang nga maghubin na may edad
Una sa tamang serbisyo. Kag ari pagidanay ho, Santo Una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:21 na. Kada siglang sang oras na ba? Kadtuan tanay si former Senator Loren Legarda. May interview ang DZRH sa iya sining palayag, no? About sa sitwasyon subong kag kaupod tang DZRH Manila with sa former Senator Loren Legarda. Nasa ating linya mahabigan ang Deputy Speaker at kinatawan ng Lone District Antique, dating Senador Loren Legarda. Senator Loren, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senator. Magandang umaga sa medyo paot sa buong Pilipinas. Good morning, mayad na aga kanitan na imbaga bigat, mayong buntag, maya kaabak po. Marhay na aga, masanto siya kabuwasan. Yan, nasabi ko na yata ng messages na alam ko. Yes. At Muslim na lang ko lang. Assalamualaikum, warakmatullahi wabarakatuh. Yes. Anyway, Senator Loren, ma'am, kayo ang early bird, ha? Nung unang araw ng filing, ha? Ayan na. So, talagang... Pagkakilala mo naman sa akin, Deo, di ba? Palagi akong early kasi maaga magising. Yes. At gusto ko palagi, una, ayokong magulo, ayokong may virus na, gusto ko una. Oo nga, no. Tsaka sa trabaho natin, kailangan talaga maaga tayong gumigising. Ikaw, kung ako'y early bird, ikaw the earliest bird. Di ba? Ang aga-aga mo, sipag-sipag mo. Natutuwa ako, parang si Mang Jo, di ba? Ayan, opo, ayan. Ang ating matalik na minamahal na kaibigan, the late Mang Jo. May he rest in peace. Anyway, Senator Loren, mama, abay, ngayon pala ay Elderly Filipino Week. Ayan. Abay, napagalaman namin na kayo pala ang principal author ng Republic Act number 9994, yung Expanded Senior Citizens Act of 2010. Ano ba ang nilalaman nito at ano ang benepisyo ng mga nakatanda, senior citizens, dito sa nasabing batas, Senator? Tama yan, Deo. Ay, una, bumabati sa ating mga senior citizens. Baka kasama na ba tayo dyan? Deo, ayaw natin sabihin ng ating mga edad. So, bumabati po sa mga mama at papa, tatay at nanay, lolo at lola, at sa mga tita at tito at sa lahat po ng mga elderly na dapat nating alagaan. Opo, tama kayo. Ako po yung nagsulat ng batas nung 14th Congress para mabigyan ng karagdagang benepisyo at pribileyo ang ating mga senior citizens. At bilang Pilipino, nararapat lamang po nating alagaan ang mga nag-alaga sa atin. Ano ba ang mga provision nito? Ano ba ang benepisyo ng mga senior citizens? Yan. Exemption sa value-added tax sa mga produkto at serbisyo ng mga establishment. Yan, ha? So, sa Expanded Senior Citizens Act na aking ginawa po more than 10 years ago ay exempted po ang mga senior sa VAT at may 20% discount sa gamot, medical, dental services, sa mga laboratory fees, pati na sa land, domestic air transport din, kasama po yan, at sea transport, sa hotel, establishment, restaurant, at mga admission fees sa theaters, concerts, wala po ngayon, mga pangkultura at entertainment. At kabilang rin po sa provision ng batas na ating ginawa ay pagbibigay exemption sa mga senior citizens na minimum wage earners sa pagbabayad ng kanilang income tax. Hindi na po kailangan ng individual income tax. At sa ilalim po ng DSWD, binibigyan po ng monthly stipend, allowance po ng karagdagan na 500 pesos ang mga mahihirap na senior citizens para mabigyan sila ng
sustento para sa kanilang gamot man lang. Alam ko na maraming LGU ay delayed ang payment sa senior citizens allowance na ito. Nung ako'y umupong congresswoman ng Antique, ilang buwan o taon, yunugyug ko ang DSWD, ngayon updated po ang bayad sa senior citizens allowance monthly stipend. Yan. Ang DOH naman po ay dapat mag-facilitate ng libreng bakuna sa ating mga senior citizens. Hindi lamang sa COVID, bago pa mag-pandemya po, laban sa influenza virus, pneumococcal diseases, ito po yung mga flu virus, flu vaccines, at yung mga anti-pneumonia. Yan po, automatic po yan, covered sa mga PhilHealth benefits po nila. At meron din po tayong, huwag naman mangyari, pero may death benefit insurance, minimum 2,000 na binibigay sa nearest surviving relative nung namatay na senior. At kabilanan po sa mahalagang provision na batas na activation ng senior citizens ward sa bawat government hospital sa buong bansa, exclusive lamang sa ating mga senior. So, marami pa po na kung pwede nyong pakinggan para po malaman ang karapatan ng mga senior citizens. Yes. Ito po, Senator, ngayong panahon po ng pandemya, ayan na, sa ilalim po ng expanded senior citizens sa ACE, may programa ba ang gobyerno para sa ating mga, sa kanila, para sa mga senior citizens? Tama. Marami. Kaya nga gusto kong paalam sa kanila, meron silang dole pang kabuhayan. Kasi hindi ba naman ibig sabihin na nag-60 ka na, very functional ka pa, Yes, productive. malalakas pa. Inspiring. So, pwede po yung dole pangkabuhayan, pwede po yung DSWD Sustainable Livelihood Program para sa mga 4P families na may hirap, pwede po ang seniors sa DSWD SLP. At maliban sa kabuhayan, may mga programa na nagbibigay ng assistance sa mga indigent, na mga lolo at lola para sa kanilang medical at financial needs, kagaya ng DSWD AIC, Assistance to Individuals in Crisis Situation, at yung DOH MAIP, Medical Assistance to Indigent Patients. Yan po ay dalawa na may nakalaan pong pondo para sa mga senior citizens na mahirap. Huwag naman po yung mga senior citizens na may kaya. At inikayat ko po ang gobyerno na palaksin pa ang implementation ng ating 10 taon na batas, 11 years, Expanded Senior Citizens Act. Ang mga programa ay dapat ipaalam nila para magamit. Paano ba naman gagamitin kung hindi alam, kung di ako tinanong ng DCRH, kung hindi po tayo'y na National Radyo ni Deo Macalma. Malay nilang merong batas si Loren Legarda ng 2010. In-expand pala ni Inday Loren ang Senior Citizens Act. Ay, ito pala. Pwede pala. May mga benepisyo pala yung matatanggap. Ayan. Oo, dapat po siguro meron tayong mga radio ads na ganyan. Kaya lang, kung babayaran ko pa yung radio ads, wala naman tayong budget. Ulit-ulitin na lang ninyo yung mga benepisyo ng mga seniors. Yes, Si Malu naman dyan sa RH, hindi pa senior, malayo. Batang-bata pa yan. Ayan. Batang-bata pa si Malu. Sige. On a lighter side, Senator Loren, ma'am, ano pa naging impluensya ng mga elderly, mga lola at lola para po sa inyo? Nako, I grow up beside and with a loving embrace, figuratively and literally, ng aking nanay, papa, yumaong ina. Si aking nanay na birthday ngayon Oktubre, mag-88, ay si Ilocanang nanay 88? na nag-alaga sa akin mula nung ako'y napanganak. Siya'y mahal na mahal ko at naghubog sa akin. Deo, kaya ako makinop, sipag, matino, disiplinado, Ilocana, strikta. Nung ako'y napanganak, ang mama ko nagtatrabaho, sabi niya, Kelly, alagaan mo na yung aking bagong panganak. Siya nag-alaga sa akin. Siyempre, mama ko naman, inalagaan ako. Namatay ang mama ko noong 1996. So, nanay ko ang kasama ko sa buhay at sa bahay. At si papa ko ay 88, mag-89 na sa Pebrero. Ang papa ko naman, inaalagaan ko rin. Kaya sanay na sila mag-alaga ng mga elderly talaga. At maliban dyan, ang aking impluensya ng aking lolo at lola nung ako'y bata, kasi nakatira kami sa compound sa Malabon, ganun na lang talaga. Sila'y
mababait, tagaturo ng tamang mga values sa buhay, masisipag. Ang lola ko nga, una, public school teacher. Pangalawa, may-ari ng maliit na taxi service. Pangatlo, may-ari ng maliit na butika. Pang-apat, siya po'y opisyalis, presidente yata siya noon ng Catholic Women's League. So imagine, public school teacher, businesswoman na maliit, magaling pang cook at nagtanim ng mga gulay-gulay. Alam ko, nagtanim siya ng sayote noon sa Tagaytay, sa lupa niya. Kaya Tapos, nahawa sa kayo. amin sa Malabon, gumagawa ng masarap na pie. Sabi niya sa amin, apple pie. Kaya alam mo, nakatikim na lang ako ng apple pie nung ako'y kumikita na, nung ako'y nasa telebisyon. Doon ako nakatikim ng tunay na apple pie. Kasi nung lumaki ako, ang pinapatikim ni Lola, apple pie gawa sa sayote. Homemade. Kaya iba yung lasa. Uy, malay ko naman ang itsura, apple pie. At ko, pinabola kami ni Lola dahil mahal ang apple pie noon, di naman namin kaya. Ang dami naming harvest ng sayote sa farm ni Lola. Tapos nung ako'y lumaki na, at syempre noon, may kaya na tayo, may trabaho, nakatikip kong apple pie. Sabi ko, iba yung apple pie. Tapos doon lang sinabi ng mama ko na yung kinalakayan kong apple pie ay sayote pie. Ayun, yun ang anecdote dyan. So minsan ang lola natin, hindi namin kaya. Di yung apple at sayote, di similar na sigurong lasa doon. So yun lang nakwento kong konting kwento Lola Maming. Ay nako, marami akong kwento sa elderly dahil love na love ko po talaga ang aking inaalagaang nanay Feling Ilocana at ang papa ko naman parehong 88 ay nakakatuwa. I'm sure na inaalaga ang karimatatanda. Yes, siyempre. Just lagi na po, Senator Loren. Thank you very much, ma'am, and good morning. Stay safe, Senator Loren. Salamat. Yes, at good morning. Stay safe and God bless. Kaibigan dating Senador Loren Legarda. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras, mga kaaksyon. Nabatian ta si former Senator Loren Legarda upo ng DZRH Manila, mga kaaksyon. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad kadtuan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Pag-insindi ko daw ongoing ang misa, no? Dra sa may Bacolod Cathedral upod ang Grupo Progreso kainagin pakilala na ang ilas ning mga kandidato para sa 2022 election. Grupo Progreso mayapat ka mga bag-o nga miyembro sa pagka-konsihal. Dahil sinonisla yaring report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Si Aksyon Dale Salazar, ibaloon tanay. Aksyon Dale? Yes, Action Rex. Official na nga gin-present Action Rex sa katapukasang media sa publiko ang kandidato sa Grupo Progreso for 2022 election. So si Mayor Bing Leonardina kag Vice Mayor Sid Familiaran magapa-re-elect sa tagsa-tagsa nila kabang posisyon for Mayor and Vice Mayor third and last term Action Rex for 2022. Sa Grupo Progreso, anom diri ang mga incumbent nga mga city councilors Action Rex magapa-re-elect man sa ni councilors Archie Baribara, Carl Lopez, Renesito Novero, Dindo Ramos, Cindy Rojas, kag Israel Salanga. Magapapili man si Anay City Administrator M. Ang kag Marlon Solidom bilang konsehal Action Rex, pero si City Administrator M. Ang once nga makafala siya karon sa sininga Certificate of Candidacy, automatic Action Rex resign ini siya bilang City Administrator sang Bacolod City, pero magapadayon ini siya nga magapangalaga dira sa Bacolod Emergency Operations Center bilang sinubulo siya as City Administrator, Dale? Assistant City Administrator Action Rex take over temporarily OIC sa Attorney Alin Lavdig na dice, pero naka-mention kay na si Mayor Bing Leonardina nga i-recommend permanently no ang Secretary to the Mayor si Attorney Edward Kwansing Action Rex. Si Attorney Kwansing. Yes, si Attorney Kwansing siya ni karon ang Secretary to the Mayor. According kay Mayor Bing, i-recommend niya sa City Council kag tiyan mo na siya na temporarily permanently magapungko bilang City Administrator sa siyudad sa Bacolod, pero samtang ginawa sa Action Rex ang OIC amo si Attorney Alin Lava Dignadize nga nagaserbe sa karon nga Assistant City Administrator sa siyudad sa Bacolod. May 4 ka mga miyembro ang GP nga nagasaylo sa piyak ng partido, pero may replacement Action Rex kag ini sila mo sanday kagawad Jonathan Diaz ang Barangay 18,
si Ed Guillem, isa ka student kag civic leader Action Rex. Si Cash Montalvo, ang maning anak ni Anay Mayor Jose Montalvo Action Rex, diri man sa Bacolod City, kag si Dr. Chris Sorong, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operation Center, no? So na-mention ta na si City Administrator M. Ang kag si Board of Directors sang Basiwa Action Rex nga si Dr. Chris Sorongon, tagsa-tagsa sila sining posisyon, mag-resign din sila once nga makafile sa ila COC around 1:20 no karon sa hapon dira sa may Comelec Bacolod Ato Action na Rex. mo, Direktor manigli si Doc Sorongon sa Basiwa. Yes, nag-serve na sa Action Rex as Director representing professional sector Action Rex, no. So siya ang kabahin man sang line-up sang Grupo What Progreso. about si Marlonia Solidom? Hindi mo na siya incumbent ka councilor, aliwat siya nga magapapili Action Rex. Ti pro ang iya ginapangalagaran sa city daw ano na siya? Yes, daw dira siya Action Rex sa Mayor Bing, Resign mo na siya? Possibly Action Rex, kay nati ginatagan sila sa lipod ng tiyempo nga magpakilala sila sining nga kaugalingon. Ining si Diaz siya, resign man ni sa barangay? Hindi Action Rex. Kay once nga in kasong madaog siya, ramon sa time nga mag-resign siya. Pero once nga ma-pierde Action Rex, balik siya bilang barangay kagawad ng barangay 18. Pero Action Rex. hindi siya kagawad na matapos nga mag-file sa. Kagawad siya sa gihapon. Kagawad sa gihapon. Kaya man nabala before sa pila ka mga kapitan diri sa Bacolod City, like sa una may mga barangay kapitan nga nagpapili konsehal pero wala nagdaog. Balik lang sila. Daw live lang abi? Yes, mabalik lang sila sining nga trabaho Action Rex pero amo na i-make sure nila. During sang campaign na. Yes, Action Rex, masige-sige na ila sining pagpangalagad, amo na i-make sure nila nga tingin sining trabaho sa barangay di lang nila mapabay ano. So sino ganito ya? Si Montalvo bla? si lang Cash background Montalvo, niya? isa ka IT expert Action Rex. Okay. IT expert ang iya sining nga focus ng advocacy more on BPO Action Rex. So man siyang rason kung nga tigin top man siya ni Mayor Bing Naldia. Kaya ang paglaragway din ni Mayor Bing sa sining nga slate no sang GP for 2022, perfect combination. May mga incumbent anom kabilog, may mga comebacking, kag may ara sang mga may mga experience sa patag sa pag serbisyo Action Rex sa politics man. Sino ganing iskay naton gani? Ang SK si Ayesha Villaflor. SK Si Federation. Aisha, why siya madala sa line-up? Galing Why no? na siya Action Rex kay managraduate din siya sa law, diba si nag-preparal ni siya or nakagraduate na rather sa law, si managkuha din siya sa bar exam Action Rex. So amo ni siya kung may nagsaylo sa nga partido, may ara sang replacement ngagin butang no ang Grupo Progreso Action Rex. Same sa gihapon ang lasing nga color red Action Rex kag dati magapadayon ni sa 2022 subong ara sila sa may San Sebastian Cathedral. Mong nagapamangkot kuno nga ti kon neutral si Congreg ara sa tarpaulin sang Grupo Progreso kuno. Yes, actually Action Rex sa press ko nagabal si Mayor Bing nga nagpakayo man siya sang permiso kay Congressman Greg sa taya kuno okay lang kay butang niya sa nga picture sa tarpaulin diri sa may backdrop. Okay man Sila, lang. okay lang kuno. Okay lang nagsugot man si Kong Greg according kay Mayor Bing Lunaldia. Pero ang ambali Mayor Bing, ang ginkasugtan nila ni Congressman Greg Estaya is neutral siya tubdob sa adlaw sang eleksyon na Action Rex. Galing for delikadesa tani why na lang da sa nagpabutang. Kay dito sa Budlay na yan kay sapyak nga grupo ti wala man to sa ginbutang ti mangin neutral lang tani si Congreg ti ano mo na galing kay ti amo na. Same pero ang Team Asanso kag Team Grupo Progreso wala sang iga-field nga Congressman Action Rex nga wala naman nagpalayag niya si Benitez nga kontento siya sa performance ni Gasataya rason nga wala sila sa iga-field nga Congressista Action Rex same man sa Grupo Progreso pero physically wala di nagtambong no ang incumbent congressman diri sa may Grand Ballroom sa Acacia Hotel ko sa Dinggin Patigayon ang presentation sang official sang Grupo Progreso Action Rex kag lipot nga press conference. So sa filing sang COC una mag-file Action Rex ang mga incumbent nga mga councilors kay later mga 3 PM may virtual session pa ni sila no so sila ini ang priority after sa misa and then ang iban nila nga wala man sa appointment karon nga mga kandidato man sa GP to follow sila na ang magabulos dira sa may Comelec Bacolod. Aring tingog portion sa palayag ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. We should not change horses midstream. We cannot afford to rock the boat.
please give your trust and confidence to Grupo Progreso because we promise you we will not fail you. We will bring Bacolod to even better heights as soon as we are over this pandemic. And we have the track record to prove to you that what we've done before, we will do it again after this pandemic. Ladies and gentlemen, may I present to you the complete lineup of Grupo Progreso and our major na components niya sa among lineup and has given us this sense of unity and stability with our Vice Mayor, Kelsey Pamilya. Action Rex portion sa dating ni Bacolod Mayor Bing Leonel Diaz. Action daily sa pagidgali, sinong mabulo sa kay Doc Resorongon? Wala pa Action Rex, wala pa kay kun Basiwa Director gani by appointment man no ni sang alkalde sang syudad sa Bacolod. So wala pa na siya sang replacement. Amo to yakin kinaka-mention nga once makafile sa COC automatic resign ni sila tagsa-tagsa ka mga current position, and then for City Administrator, OIC, si Attorney Alin Love de Gavice, and then sa ulihi, i-recommend si Secretary to the Mayor, Attorney Edward Pansing. Mga tao wala pa Action Rex, wala pa gid, no? Kay isang una, tikon Board of Director ti ang poder ara sa alkalde, magapagawa isang appointment sa paper there are communication ngati effective amo ni nga petsa magabulos si amo ni Action Rex sa representing professional sector nga mo nakaron ang gina-represent ni Dr. Chris Sorongon sa may Bacolod City Water District. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Siway pa na matapos, Dave? Tapos Action Rex, dapat walang di kaon ng iban. May kaon pa na, din ng kaon na nila man. Pero ang mga ang kay may bandering nga mga supporters ng GP nga mag-invite. Hindi man gidamo gidang supporters. Hindi man gid Action Rex kay through Zoom, may Zoom sila kay na diri nga gin-present sa aktibidad Action Rex sa Zoom, no? Pero tingnan mo na virtual lang sa tagsa-tagsa ka mga kabaranggayan. Balita gikan sa Bacolod ni Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar reporting live dira sa Bacolod Cathedral in correction sa sining pag-file sang Certificate of Candidacy sa mga kandidato sa idalom sang Grupo Progreso, no? Sige. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:43 ang aton oras kadtuan tanay sa aksyon na Marlon Hinavia ibaloon tanay senaryo dira sa Comelec sa probinsya kay nag-file man si re-electionist 6th District Board Member Matso Alonso sang iyang COC siningaga, no? Kag mass testing sa Negros Occidental pati gayunon matapos ang filing sang COC. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinavia. Aksyon Mar? Action Rex, dari sa may talatapan sang Comelec probinsya, dari sa may Social Hall sang Kapitolyo Provincial, tauhay sa sinigit nga oras kay man sa mga adlaw Action Rex, isa lamang ka kandidato ang nag-file sang ISD kandidatura mga alas 10:15 ang takna sa mga aga. Inisa mo si re-electionist 6th District Board Member Valentino Miguel Matso Alonso. Siya ang nagpapili liwat sa mga posisyon sa dalam sang National Political Party nga Nationalist People's Coalition kon NPC. Kung isipon tax Rex sa lista 100 again presentar sa aton ni Comelec Acting Provincial Supervisor Ayan Ananoria. Mga 21 na Action Rex ang nag-file. Ugaling sa sining 21 ang nakita tadi Action Rex nga may ara sang kontra pa lang so far. Amo ang posisyon sa pagka-PC gobernador. No, kay kung lang tawon naton, ining 21 ni ang 13 mga board members ini sila, no? Tiyang board member sa kada distrito kundi tag-2 lamang. Tagduwa lamang na tiway pa di so far sang distrito nga mayara sang 3 nga mga nag-file sang COC, no? Ang kalabanan dari Action Rex tagduwa-duwa pa lang.
Sa first Tingali district, kay may duwa pa kadlaw nga kuno nga ginapaabot. man kay si Comelec ka pro, Atong isa to nga ginakulukuno mag-file to, ma-file to ayhan. hulat pa sa action rex di ang iya sa nga Gahulat sang gahulat pa sang Pundo? signal siguro kag gahulat pa sang pundo. sang puwersa. Oo. Kung why ka sang pundo, may puwersa ka. Why hindi guro ka kasakas bawa social holay. Gani man. Ka pundo. Kay kahapon, Ay, tingala ko nga pizza size pa yaway pa ya ginios-gios ang grupo ya yadto yan. Ano to yaman? ano man ang Sunrex, kay managutik sa konde, ginahulat pa Sunrex ang desisyon sang Comelec bala sa faction sang PDP laban. Kundi huwag pa magkapagwa sang final nga desisyon ng Comelec kung balasin o ang kilalahon nga PDP laban sa Pilipinas ang Kusi Wing o kon Pacquiao Wing. Kung Kusi Wing, di siguro daw ay na ni. Kaysa Kusi Wing Action Rex, di si Alpi Benitez na rin provincial chairman mo. Kaya kung kilala ko naman sa Comelec ang Pacquiao Wing, ating Kusi Wing way na ni. No? Kung mag-Pacquiao Action Rex ang PDP laban, di ina ang ginakuno-kuno nga mag-file, siguro laban-laban, ma-file na siya. Nasa, no? Amo na ganing panawagan ni Comelec Supervisor Noria Action Rex Day sa mga luyag mag-file bla, hindi na paghulaton ang petsa 8 nga deadline. Ay nga aman, kasi pagkadto nyo petsa 8, kamagkadto ka mo las 4, ang balon ka mo sa Comelec, kulang requirements nyo. Kaya lang hingagawon nyo gid until mag 5 p.m. Kaya kung di ka mo kahingagaw until 5 p.m., tiwas na yung sa nga si OC. Amo ni parawagan ni Noria, kami natabo mo, dumdum ka sang nag-file kandidato sa pagka-vice governor. Di ba kulang to yung sa mga requirements, dokumento. Nagpuli ito sa anay, nagbalik sa kahapon, may walang kamatit, nagtemprano siya, naka-file gid siya. Bilatong si John Ray Cargarita, nga taga-Banwa sa Pinalbagan. Amo rin ka-enkwentro ni incumbent Vice Governor Jeffrey Ferrer. Amo lang yung posisyon sa buong sa probinsya nga level nga may ara sa enkwentro. Ang posisyon sa pagka-Vice Governor. Amo na, 21 Action Rex ang nag-file sa mga hapon. Mapantay kita until 5 p.m. naman kung sino ang magadugang sa listahan. Ang mass testing ngagin mono Action Rex kung kahapon nagpuno ni si Provincial Consultant Albi Benitez. Bali ang mass testing ikaduwa na ni kung matigayon kay October 2020 nag-mass testing ang Negros Occidental. Pero himuon nila liwat ni kaya mo ning nakita nila nga pinagkapamaagi para nga maagan-agan ng kaso sa COVID-19. Ang target na Action Rex is 7,500 negrense. Nagpatigayon nun ini matapos ang filing sa COC kabanti nagatutok iba ng kalabanan sa mo sa pag-file sa nga COC Action Rex ang sabay sa mga local chief executives sa mga alkalde ambal ni Governor Bong Lacson nag-commit naman kay ambal ni Gov Kabudlay kunway ang cooperation sa mga LGU naghimo kita sa mass testing kaya natuwag. So by October 9 posibilidad umpisahan na pagkasikaso sa di ay terimibaluan na kung diin nga LGU una pati kayo nun ining mass testing COVID-19 para nga ma-identify kung kanaysin o nga mga negrosanon ang asymptomatic o kung waay sa ginabatya kasi tumas ang COVID-19 pero may aragali virus ang iya sa ring lawas. Report kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Hirwaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Sige, dali lang may tisi kulang balang imo sining lawas ang vitamin.
elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Hunyo 4 2021, sang formal ay inanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Hunyo 4 2021, sang formal ay inanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani. Ayos. Sige, manamyaw ta kay Lilia Taton, may lang pag-monitor dra sa Gardenville sa Barangay Tangob, Paper Parsley. Ng action rex ay man gani da gatuman protocol distancing kung sa piyak nga grupo dayon nila kakak. Ling ni Paper Parsley. Rona Rida Chaba, may lang pag-monitor upod sa iya sining bana nga si GY Daddy Genius kag Tatay Tidi, no? Alin sa kay Rona Rida Traba. Ayos. Action Rexin di bala si Kong Greg neutral nga ara siya sa tarpaulin sang GP daw into anay how. Lini Paper Parsley. Sige May lang da sila Paper Parsley but na ning obra nila ni. Labayan ni Eduardo Jr. Salamat gid kay Kairos Flake. Salamat gid Kairos Flake. No? Tiya Kim Eriman kay Paul Spat. Michael Villasor Juarez. Kag Veronica Hunica. Hindi ko maintindihan. No? Teresa Ferreira. May lang pagpamati dira sa Marikina. Keep safe lang da. Kag sa pamilya Pachico Vargas sa Carmenville, Hinigaran. No? Thank you, gid Teresa Ferreira. No? And sa kay Alson
La Alvarez ni sa. Sige. Nosla, hindi ta maintindihan sa Barangay Sagaang La Castellana. Thank you, Gid. Teresa Ferreira, thank you, Gid. Okay. Si Nanay Asusina La Chica nga permiga pamati sa inyo station. Salamat, Gid Nosla. Ana Sinoro, Madam Elizabeth Malaka Gamala, Lisa Joy Ilon Amoroso, Valencia Kinet, salamat, Gid, no? Anali Ilizalde, salamat, Gid. Marly Dolido Magallanes, thank you, man, no? Si Domingo Guanciara, man. Si Christine Minies Villalobos, salamat, Gid, sa Barangay Pandanon, DSB. Kay Jinky Dialagdon, salamat, Gid, inday Jinky. Thank you, Gid, no? Kag kalakip na sa kay Talili Boyet Aparin. Thank you, Gid Talili Boyet Aparin, no? Monitor lang sila dira sa Sibukaw. Regards lang da kay Perla Mahumitano, no? Perla Mahumitano. Thank you, Gid Talili Boyet Asparin, no? Ayos, sige, daligid lang matagtaray pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No?
Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung delay na amat-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire on my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nakadamog isa nagtamog dito. No? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna atong ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pangbuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan.
Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Naku sa respeto ko sa ako na. Dapat na ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Baka! Tutungo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinikang nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARD number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag. Action Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa atong sining pangalagad, 1:08 ng aton oras sa Action Radio Philippine Standard Time. Kay Christian Roa, may lang pag-monitor sa kay John Acosta, Barrio Garay sa Pandanon DSB, no? Kag kay Patrick Macalipsay, salamat gid sa pag-monitor. Kay paring Alan Navales, paring John Britannico, may lang pamati, paring Nuno Agisando, dira sa Manuling Kawayan, no? Kadtuan tanang balita ni Action Alvin Graba, sa patrol, no? Ini may kangtanan sa bangkay blas ang lalaking nalumos sa Kalalauran sang Purok Tumpok, Barangay Zone 15, syudad sang Talisay, nagpabilin nga Mr. X. Wala pa ni makilala hasta subong. Yaring countdown sa report ni Action Alvin Graba sa patrol sa Nukpo. Action Alvin. Aksyon na Rex, nagapanawagan karon ang mga kapulisan sa idadong sang Talisay City Police Station sa pamilya sang may nadulaan o kung pamilya sang mananagat nga tubdub karon wala pa nakapauli nga magpakigangot sa ila sining talatapan agud nga makilala na ining lalaki nga nasapuan kay na sang aga sa tunga mismo sang lawod sang Purok Tumpok, Barangay Zone 15 sa siyudad sang Talisay. No, sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Chief Master Sergeant Pastor Antonio Silahes, ang biktima ginabulubanta aksyon na Rex 25 tubtob 30 anyos. Ang iya sini nga pag-idaron kag ang height sini more or less mga 5'4 to 5'5 ang kataason. Nakasuksok ini sang green nga bayo kag may maong ako nakamaong dilargo aksyon na Rex. Naudugang pag-idea diri ni Silahes. Ang biktima actually na sakwan sang mga mananagat kay na sang aga nga nasampay sa tangkop.
kag yara na sa advanced state of decomposition more or less mga duha na kaadlaw gikan sa iya sini nga pagkadula Action Rex kag ginapatihan man diri Action Rex kay kung Pero taga din siya? way pa nahibaluan kung taga diin pero nagapati ang mga kapulisan kay may nakitaan bala Action Rex ngayon ID strap niya may yabi pero way siya kabalo kung ano ni yabi basi yabi sang motor o kung ano pero sa iya sini nga ID strap nakabutang didto RTS NHS in short kung dantawon bala kag siya mismo galan taga basa nga posible yan isang Ramon Torres National High School Actionarex. Uy. Oo. Bago? Base sa Bago o kung diri sa Bacolod kay may ara man Action Rex nga Ramon Torres man diri mo. Sa may kwan ba sa Magsungay. May ara man dira? Oo, may ara man da ang eskwelahan man da Action Rex. Anyway, ID strap lang man ini Actionarex. Ano ang may panapton pa ni? Yes, sir. Actually, may panapton sa makita mo man sa aton Actionarex sa aton sining picture nga ginpadala. Oo. Nakasuksok ni siya sang green nga bayo. Kag nakadilargo nga itom baong ni siya Actionarex. Ug galing kay tik ginpamangkot man gani naton kagina si pasto ako na si Tilahes sinusiya ang pagkapula sa iya sining guya posible amo na rason nga nabunggo posible ang iya sining lawas sa ining kuan bala nga mga kawayan daraman sa area sang Talisay. Ari ang confirmation kag pahayag ni Police Chief Master Sergeant Pastor Antonio Silahes. Kanta-kanta pa sa investigation no pag nakuanta ang identity sang biktima kung ano gid ang rason kagang gintunaan sang iya kamatayon nasa puan ini sa tunga sang lawod more or less 1 kilometer reduce sa alin sa shoreline sang Tumpok barangay Zone 15 Talisay City. Sir, bukit antang agtang kini kag HMS go anang gina yan anong posibilidad? May posibilidad basi bunggo ni siya o nahulog ni siya sa matigang bagay dira nakaigo sa samang tangkop samtang nagalukaw na ni siya o kay naanod siya. Sa strap niya bali may nakatabit nga yabi pwede dun kung sa diin nga yabi na may ngalan nga Ramon Torres SNHS basi taga Bacolod maning nagapanawag tada sa pamilya basi may pamilya kamo dira nga may amoy ning description naka suksok sang green nga t-shirt kag nakamaong black pants nga kuan ari diri na sa puan diri sa tunga sang lawod sang Zone 15 Talisay City. Actionarex sa kabahin kita mga isang pahayag ni Chief Master Sergeant Silahes. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kapsyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, si Color Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba reporting live gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kay Barangay Kapitan Patrick Balihera, mayo lang pagpamati no kay Kap Patrick Balihera no dira sa syudad sang Himamaylan. Sa ato sining mga kaaksyon, life extension vitamin D3 nag
Kantuan tanay balita ni Aksyon na Eric Magbanwa mapa BCPO kita, no? Ini may kang tanan sa sining pinaka-latest nga investigation. Ini may kang tanan sa paglutang kagabi sa isa ka ahente sang Philippine Drug Enforcement Agency. Posible ginbantayan na ini kag kapulisan sang Police Station 9 may ginalantaw nga persona nga posible naghimo sang krimen. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, my friend, Action Rex. Oh yes. Are you di purma? Hindi wow. I hope you're fine. Ate, I'm fine. I'm fine as refined sugar, no? Okay, sugar Bisan of di pa Alana Vales. yung kondisyon, pero basta ikaw na mag-report gamayo ng kondisyon, no? Okay, di purma. Diway kita ta? As far as sugar of Mr. Alan Navales. di purma. Si Alan Navales sa dalasa pa sa sugar ba? Paring Alan, may lang pag-monitor, paring Alan Navales, May hapon na kay Parialan na Navales, Basi ko ng kalamay tada, pre. Kulang-kulang kami sa kalamay. Ha? Kulang-kulang kami sa kalamay. Gani man. At masukan tulungan mo, pre, no? Hindi lang mo mag-clock. Ayo. Kay Kapitan Chada kagay kagawad yung pre sa pantada. Kamusta sila to ayan? Gani. Si Kapchada way giga pabatsyag do hindi siguro magpapili ay. Way siguro plano. Way siguro magkapitan lang siguro sa Barangay Robles. Basi kung kaplano mo siguro ngiyatag lang guro kay Abi ko yatag sa aton nga duwa. di purma. Abi ko yatag sa aton nga duwa. Ati matag mo si Mayor Maymay magilimutan sa aton kaya ginatag na ini kagawad jo Fred. Ati okay. Kapsat. Hindi matag mo si si Mayor Maymay magilimutan sa aton. Di purma. Ginubukaw. Slamuka man ko ba? Ayo, hindi gid mayo yung kondisyon na. Hindi gid mayo? Hingo-hingo nga daw hindi mo maintindihan. Ati kung hindi mayo, lang, was-was lang kuno may, ariya lang kung may. Ba, was-was kuno may ba? di purma. Kung may, si ariya lang. Si Papang Nixon ba? Ay, oo. Ito, katag-itim ng init. Oo, nami ka tsimpo subong. Oo, nagbalos kay man ng mayo at tsimpo. Sorry, kasi pinakagadlong ulan-ulan ni Bagyo mo. Gani man. At siya po nagkagulong ginawat at yung ato sa mga hinalay doon dugok sa mong sagwa. Amo nang mayo ng hinalay para magmala. Importante na. Importante na eh. Ay, si Sir Joseph na si Sir Manuel, kumusta? Oo. Sir Joseph, ahara lang sa monitor lang na siya. Ati, good. Sir Joseph Chowa, si Sir Manuel. Sino ganitong isa to? Si Manuel ko. Si Sir Manuel ko? Oo, kasi parita ko anin unog isanto Ati, okay na siya. Gina pa rin siya pabatsyag Arthur Normandida. Nan. Simpot na mga pito sa iya nga gwapo nga kapihan to. Way man sa galing ka pang imbitar? Sige na bala kay wala pa man gurugid mayo sambuwa bla. Sambuwa? Sambuwa na, ato na. Muna na. di purma. Good Tatambok ko lang anay. Mami, Opilia, uy ka pamati mo sa ato, no? Thank you, good, Mami. Mami, Opilia, uy, mayong hapon. Okay ka lang da? Okay lang kuno Ate, okay, good. di purma. Ikaw ya? Okay man Ate, okay. Basta importante padala lang di Importante padala lang. Nanuning latest ng investigation, no? Ate do subok siya rin mayong dalagan sa investigasyon karon ni Police Major Richie Gohe, ang hepe sang station number 9 kaya mo gini karon na nag-lead sa investigasyon sining paglutang kagabi sa sining PDEA agent kasi Intelligence Officer 1 Jason Yayula. Action Rex nga may igo ini sang lutang actually tatlo ning igo sa Abaga sa Butkon kagadukan. Okay na sang hagan kagahon istorya ni Police Major Chico yung asawa ni Yula
Gagasiling niya nga kay inalas na siya kagahon medyo critical ang kondisyon Action Rex. Pero kay na sang hagas ang liwat ka pag return call ni Gohe, nagpareser ang asawa sang biktima nga alas 6 kay na, naka-recover na si Jason Yayula Action Rex. Actually subject ni siya for operation sa may Corazon Ocsid Botini Banong Memorial Regional Hospital. Pagtawag ta kay na sang tuloy plano pa kay Major Gohe ara siya sa DRRMO office sa Operation Center kay gin-check nila ang CCTV para malapit sa lugar nga pwede sarang mawidruhan sining daan nga Toyota Corolla nga color gray nga amoy niyang isakyan sa duha ka mga persona nga nagaluthang sa kay Intelligence Officer 1 Jason Yayula nga gamit ang kalibre 45 katatlo ka pasiyo mong sa 45 caliber pistol ang na-recover. Kag may maswertan siya sining service firearms nga Taurus bola nga 9mm wala makuha sining duha ka mga persona nga mao nagtiro sa iya sakay sa sining salakyan. Kasunod sa kay Police Major Richie Guhe nga may mga witnesses actually nga sarang nila nga makuhaan interview galing kay na medyo may gamay nga pagkadlok kapag duha-duha ini mga testigo, pero according sa kay Guhe nga ginatry nila convincer ini mga testigo nga basi makahatag sang dugang information nga makahatag sang dugang description kag identity sining mga persona. Although nga sila ni Guhe may ara na sila actually persona nga ginasuspetsuhan, pero ginatipon pa nila ang mga ebidensya, ginakulit nila nga maangot nila sining taong persona nga amoy ning suspetsyahan nila nga may kailabtanan sa pagtiro sa kay Intelligence Officer 1 Jason Yayula nga operatives sang PDEA diri sa Negros Occidental. Anong lantaw niyo, sir? Bakit job related ni? Isa na, pero may ara kami ilan na ang gulo nga ginalantaw sa bong in close coordination sa pagkasanan ng mga PDEA na kulon. Pero as of now, hindi naman na may kuway pa kami dito ka kuha ka lang kita sa likod doon sila mag-aatag sila ng mga testimony tinandok nila. So that's why hindi sa paanay mga palayag. Mayroon na kami dito actually. Kasi hindi sa paanay nambal. Kasi hindi ka natin din sila mali. Ang dinahulat na lang may makasurvive ng Indians na natiroon dati. Hindi na maka-bathhouse. Also sa palayag ni Police Major Sigogi ang hepe sa Station Number 9 nga mo gid ang nagalid sa sining pag-usisa sang kaso paglutang sang PDEA agent kabi dira sa may area sang Poro Kabugwason nasa Copa ni Bali sang Barangay Kabug, siyudad sang Bacolod. Ang inyong aksyon sa Bacolod Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbano nag-report sa Bacolod, Aksyon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO nga monsing nga rodugsing-dugsing ginagmay lang na anay kay daw kalang-alang gid sang tiyempo ta, no? Sa mga kaksyon ta Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon na Rodrigo Tib kay daw may ginkawatan tong puluyan sa syudad sang Cadiz man kag gin patay man ang
isa ka miyembro sang pamilya ay purti manino kag duha ka mga persona arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong pagpatay, no? Yaring kaunta sa report. Upod na kay Action Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Action Roger. Action Rex, duwa ka mga wanted person ang ipadakop sa mga katapusang kapulisan. Ngayon sila nagpapangatubang sa kasong murder. May mga alas 4 pasadong taknas ng hapon sa bayan sa Barangay Luna kahapon. Sa Barangay Luna, sining syudad, ang gidakop ang Mosaday Generoso Borneo, ipaunalan, 43 anyos sa gidad, kag residente man sa mga lugar. Ang isa pagid nga serbihan sa mandamiento de Aristo, ginkilala sa kay Renando Aguirre y Moniva, 48 anyos sa gidad, kag residente man sa Hacienda Kadibungan, Barangay Luna. Ini sila nga duha ang may kaso nga murder nga ginhulog sang korte, kag ginpirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenez ang RTC Branch 16 na kapit sa September 26, 2021, kag Nobel recommended ang amo nga kaso. Detinado karon ang duha sa bahin sang Cadiz City PNP matapos man sila nga ginpatiganan man sa pag-examine kag in good physical condition ang ila kini nga kahimtangan. Ang Action Rex sini mga tinion ginaimbestigahan sang kapulisan ang isa ka hold up nga natabo diri sa bahin sang housing Barangay Bangkiruhan, syudad sang Cadiz. Kay inala ni Action Rex gid sang aga kag actually ang aton dito nga pag-follow up kay ina, nakita naton ang sitwasyon. No, ang report isa ang patay kag nakadali ang kawatan sa halos 80,000 ka pesos malang nga nadala sa kawatan. Suno sa report kay iti ang aton sini nga kilala tagi dining biktima, isa ini ka teacher sa public school teacher nga kilala kay Jessica Trasmonte Ducay, mga 27 anyos sa edad, kag residente man sa among lugar. May ari ini siya pila sa sini nga liog na 3 kabuno sa kutsilyo kag may ara pagid nga agi sang pagpulpog posible sang martilyo kay may martilyo pa sa iya tupad sini sang iya bangkay. Ginapatihan sa kapulisan nga ginpatay ini siya sa may salas kay dito naglaptan dugo apang gindala ini siya sa kwarto sang iya sini nga iloy kag dito gin siradan ang kapulisan sa karon nagpatigayon po man sang hot pursuit operation agod nga mabalaan gid kon bala kon maibaluan kon bala sino may kaymuan sini base sa CCTV nga ila sinina ginausisa sa karon. Dira nagabase ang kapulisan nga nagapati sila nga ang suspect kilala sa nga biktima kag posible konektado man sa biktima. Action Rex amoy ni karon ang ginatutukan pa sa mga katapos ng kapulisan. Asub now ang bangkay ara pagyapon sa area tungod kay ang soko ginahulat pa sa nga Cadiz City PNP. Para sa aton sini nga mga kaaksyon nga luyagin bala magkape sa siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Action Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man
man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio,
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Alang-alang nagita sa tiyempo diri sa ato sining pangalagad ang waita malabutan pasensya gid pabuwasan ta ini mga kaaksyon may 50 dias na lang kita nga nabilin. 50, 80 paglikadlaw daw ginadasig ko ba? 80 ka adlaw antes pa man ang Christmas Day, kag 87 ka adlaw na lang nabilin, kag magatakop na si 2021 and welcome 2022, no? Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,